syudad sang San Carlos. Sa balita nasyonal, masobra naman 23 bilyones dollares ng investment pledges nakuha sang presidente sa foreign visits. DTI nagpagwa sang listahan sa mga ginsertipikahan nga mga palupok. Maayong aga Bacolod, may agabilog abahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Sabado, Disyembre 24, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Iden Aboso. kag Aksyon Boy Duran. Sa detalye sa ato nga panguna nga mga balita lokal. Nagtukod si Bacolod City Director Police Colonel Thomas Joseph Martir sang Special Investigation Task Group sa kaso nga pagpatay kay Nuneco General Manager Attorney Danny Pondevilla. Ang SITG ginpangunahan ni Martir, Police Station 2, Asam Police Station 2, CIDG, SOCO, Negros Occidental Crime Laboratory, kag PNP Cybercrime. Sunod kay Martir, usisahon pa nila ang cellphone ni Pondevilla matapos ginpanas ang mga text messages. Nagalaom si Martir nga masulbar ang kaso sa bulig sang pamilya kag sang mga testigo. Ginkumpirmar ni Bacolod City Police Office Director Police Colonel Thomas Joseph Martir nga nagnegatibo sa paraffin test ang duha ka mga persons of interest sa pagpatay kay Nuneco General Manager Attorney Dan Pondevilla. Sa interview sa Action Hotline, ginpahayag ni Martir nga sa piyak nga nagnegatibo na sa paraffin test, magapabilin sa gihapon nga persons of interest ang duha. Sunod kay Martir, may ginalantaw sila nga anggulo nga posible kaupod ni Pondevilla sa salakyan ang nagtiro sa iya. Samtang nagtukod naman sa Special Investigation Task Group ang BCPO. On the result, I was informed by Lieutenant Pastrana of Station 2 nag-negative ang result, no? But still continue pa rin ang aton conduct of investigation dahil mga circumstances pa silang pusoy man as regards sa natabo sining incident, no? Si BCPO Director Colonel Thomas Joseph Martir. Sa ibang paraton nga mga balita lokal, nakumpiskar sa otoridad ang masobra tunga sa milyon ka pesos ka balor sa suspected shabu sa isa ka 60 anyos ka lalaki sa bypass operation mga alas 12:30 ang tagna sang kahapon Biyernes sa Barangay 5, siyudad sang San Carlos. Ginkilala ang natakpan sa kay Roldan Alqueza, kag residente sang Barangay 6, siyudad sa San Carlos. Nagabugat naman sang 80 gramos ang suspected shabu nga may market value nga 544,000 pesos. Magluwas sa droga, nakuha man kay Alqueza ang 15,000 pesos, 500 pesos, isa ka black pouch, isa ka wallet, kag PhilHealth card. Ang operasyon gipatagaan paagi sa joint operation sang PDEA 6 Regional Special Enforcement Team, PDEA NOCPO, PDEU 6 NOCPO, kag San Carlos PNP. Sa karon yara na sa kustudiya sang PDEA 6 RSET si Alqueza para sa nagakaigo nga disposisyon. Sa dugang pa nga mga balita lokal, pilaso naman ang 36 anyos nga lalaki matapos ginlabo sa iyang bayaw. Las 11:25 sang gabi, Disyembre 22 sa Prok 9, Barangay Agisan, siyudad sang Himamaylan. Ginkilalang biktima kay Anthony Perma nga nakaangkon sang pilasa na tuong nga kamot kag likod. Ginkilala naman ang sospetsado kay Ruben Dayuday, 47 anyos. Nagwa sa investigasyon sa Himamaylan PNP nga una naglalisay sa Day Perma kag iya utod nga babaye kag asawa sang sospetsado nga mo si Maria May Dayuday. Apang hinali na lamang ginlabo si Perma usarang espading. Gin-pacify naman ni Maria ang May ang iyang bana kag nagpalagyo ini sa norte nga direksyon. Sa karon, stable na ang kondisyon ni Perma apang padaan pa ang pagpangita sa otoridad sa sospetsado. Samtang nagakaagnas na sa nasapuan ang bangkay sa isa ka 38 anyos nga lalaki sa sulod sa iya balay, las 10:15 ang takna sang aga sa itong Disyembre 22 sa New Sumacuel, Barangay 2, siyudad sang San Carlos. Ginkilala ang nasapuan nga patay sa kay Jackson Bailon nga sa inisyal nga investigasyon sa otoridad, wala sang indikasyon sang foul play. Sa report sa San Carlos PNP, nakabato ni Santawa gikan kay Richard Brose, tupad balay ni Bailon kamo ang nagpahibalo sa nakitaan nga bangkay.
Nagwa sa pagpangusisa sa pulis, ngayara ng mga duwana tungtong 3 ka adlaw nga patay si Bailon antes pa nakitaan sa iya sini nga kaingod. Ginapatihan nga natural death ang natabo bangod wala sa nakitaan nga indikasyon sang pagpanginpadlos kay Bailon. Ginpaidalom naman sa post-mortem examination ang bangkay para sa kumpirmasyon sa gintunaan sang iya sini nga kamatayon. Sa katapusan nga balita lokal, naghagan-hagan na subong nga semana ang pagdagsa sa mga pasahero nga nagapauli sa ilatag sa kamang lugar sa probinsya sang Negros Occidental. Sa interview section Fighting Line, ginpahay ni Jade Marquez ng Valley Car Transit Incorporated. Nagliligad pa nga semana sa nagsako ang biyahe tungod temprano man pauli ang mga pasahero. Sunod pa kay Marquez tungod sa temprano nga semestral break, temprano man ang pagpuli sa mga estudyante. Samtang ginpasiguro ni Marquez nga wala sang pagbago sa schedule sa mga biyahe sang ilang nga Ceres bus. Aksyon Radio Philippines Standard Time, 6 minutos sa nagaligad sa atak na alas 6. Masobra 23 bilyones dollars nga investment pledges nakuha sang presidente sa iyang foreign visits. Samtang Department of Trade and Industry nagpagawa sang listahan sa mga ginsertipikahan nga mga palupo. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Kag sa aton nga mga kaaksyon sining panahon. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Sana, ano nang nauya, ako mangulang. Ay, siyempre, pigado, tas, kay, ano ko sila, manisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay. Good morning na sa aton nga mga kaaksyon. Good morning, Aksyon Eden. Yes, good morning, Liwat Action Boy, and Merry Christmas. Merry Christmas. Ho, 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 ho. Wala lang, isang tulog na lang. Isang tulog na lang. Kung sa bagay, hindi ka natin magtulog mo, mag-Christmas na lang niya. Oh, true. So, Merry Christmas sa tanan. Kabay pang mabatsagan tagid ang espiritu sang Pasko. Yes. Paano, gid ba mabatsyagan, be? Daw ka batsag kakalipay Wala. Ano na, happy ka bla? Ho, ho, ho. Hindi, hu, hu, hu. Hindi, hu. Okay, hu. Lain na niya. Tingnan, ho. Ho, ho, ho. Hindi, hu, hu, hu. Muna nga bal ko blagapon sa Energy Funds. Kalablang, ang Christmas siya ara gina. Yes. Hindi ta magsilinga, daw ka, way ginang Pasko. Daw. Hindi na ya. Ang Pasko gina. No? So, because we should know the true meaning of Christmas. True. Para nga ma-appreciate naton ang aton gina sa ulog na Perfect. Pasko. Yes. Right? Pasok!
Te, isa na lang kadlaw, ti sa Pasko, ang akon nga regalo, nga promisa mo, sa sumuway pa. Hello? Sino to yung nagpumisa? Yung sino? Ay, hindi to ikaw? Ba't sino yan? Sino to Basta yan, wala ko din magpumisa. Si Ihado ko gani. Wala yung pumisahan. Ano to yung ginapabaylo mo, kapon niya ang imo nga mga 1,000 na pabaylo mo, tag 500. Okay lang yan. Wala to na dayon kay Marnie. Basula ni si Marnie. Si Marnie inyo basula. Charot lang. Morning na mga ka-aksyon sa ato nagamonitor sa Facebook. Please like, follow, and share sa aton FB Live. Sige, Aksyon ito na. Go. Yes. Good morning, Ivira. Of course, Martin Aliling, may agadra sa imo. President Dennis Richard Tiboroma, nga baka-baka, mga kagapon. Ayo, perti man si Pres Gapo, no? Nakadaog to siya mo sa 500. Sa ano na? Sa raffle. Okay. Oh, yes, oo. Bongga. Pero ang bonggay Gapo niya, si Alex Montesa. Oo, baka-baka, ito sa iya Naghakot kagapon. award sa iya. Dapat lang kay duga preparar gito sa sangkwan niya. Oo, daging preparahan niya gitudo. Oo, para do hindi lang obvious ang iyang gamiton sang pang Sharon. Yung butangan ni nanay ngalan nga ARB una sa ba. Maiman wise man. Pero mo tang gibutangan niya. Ano to yung butangan niya? Grabe, no? Para hindi naman obvious bulaw. Hakot awards gid siya. Luwas sa Hakot awards sa Hakot pag siya. Hakot pag hakot lahat. Charot Hakot lang. lahat. Yes. Congratulations sa kay Alex Montesa. Baka sa bala sa ay, you a little butterfly. Wala nga. Sabi ko, anay nang yan, hindi ko nang kanta nung sauton mo, yung butterfly. Sabi ko, anay nang fly, Para fly, parodji. fly, the Abi ko na butterfly. para parodji in English siya lang. Oo. Gali kay amo gini sinang una gidi gali ang ano yan. Grabe, gali may mga bali sa isang lawas. Tama kung pormahan niya to bala yang gani man. kululbaan to yan. Although nga tibawi man sa sang iya nga, kuwan na, kaya tika tayo mahal makunos na Arkila siya nga... Inarkila. Arkila niya to. Bunga ba sa arkila? Sige ah. Kaya Ma'am Ana Sinoro, good morning. Merry Christmas man sa imo. Standby na sa mga balita national. Kag Hello everyone, season's greetings to each and everyone from me here in the US to you there in the Philippines, especially in Bacolod, to all ARB staff, to all my family in Barangay Pandanon, Don Salvador Benedicto, family Di Alagdo and Refuela Torino, all AFC and ARB family, wishing you all a Merry Christmas and a fruitful and hopeful New Year of 2023. God bless each and every one of us. Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident. Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kung pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt, kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para mahibaluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos. Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Radio Philippines Standard Time, alas 6:15. Sa detalye na sa aton mga balita national. Ginpahayag sang Malacanang nga naka-generate sang 23.6 bilyones dollars nga investment pledges ang foreign visits ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. karon nga tuig.
Sa accomplishment report sa Department of Trade and Industry, nagdala sang bilyones pesos nga investment ang pagbisita sang presidente sa Indonesia kag Singapore, subong man sa US lakip ng iya partisipasyon sa ASEAN Summit sa Cambodia kag APEC Summit sa Thailand. Sa sidelines sa nasambit nga mabiyahe, nakigsapol si Presidente Marcos sa business communities agud mag-inganyo sa mga foreign investors nga magbutang sang kapital sa Pilipinas. Ginanunsyo man sang Malacanang ang working visit sa presidente sa New York sa tuong Setyembre ang naka-generate sang malapit 4 bilyon dolyar nga investment. Ginbuksan na ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa publiko Malacanang nga sunusaya hindi niya puluyan kundi isang mga Filipino. Sa hinunanon ni Marcos sa ginpatigan nga pagpanagtag sa regalo sa Rizal Park, Manila, liwat ginimitahan ni Marcos ang publiko nga bisitahon ang Malacanang kag tanan ang pwede na nga magsulod. Ginpahag man ni Marcos nga mahimo maglagaw sa Malacanang nga ginabuksan las 7 sang gabi tubtob las 6 sang aga pagkadason nga adlaw. Ginpasiguro ni Marcos nga malipay ang mga kabataan nga magpadulong sa palasyo bangod sa dako nga Christmas tree kag sa ila ginpreparar nga pagkaon. Sang ulihi, gininganyo ni Marcos ang tanan nga magpangita sang panahon para mga lipay kag ipain ang adlaw sang Pasko para sa pamilya. Nagpagawa na sang listahan ang Department of Trade and Industry sa ginsertipikahan nga mga fireworks kag firecrackers bilang basihan sa mga manugbakal para gamiton sa pagsaulog sang bagong tuig. Ginpanugyan sa publiko nga magbakal lamang sang firecrackers kag fireworks nga gin-manufacturer sa lokal kag may Philippine Standard o kon PS Mark agud magarantiya ang safety kag kalidad. Ginpahag ni DTI Consumer Protection Group Undersecretary Ruth Castelo nga ang pagbakal kapag usar sang uncertified nga mga fireworks kag firecrackers mahimo magresulta sang halit sa propiedad kag makapatay, rason nga ginapanundom sini sa mga konsumidor nga magbakal kag suportahan lamang ang rehistrado sa Philippine Standards. Ginanunsyo sa Bureau of Fire Protection nga may 19 ka fire incidents ang namonitor sa ahensya bangod sa palupok antes pa pagsugalaw sa bagong tuig. Nagalao naman si BFP spokesperson Superintendent Analia Atienza nga hindi na ini madugangan apang ginpasiguro nga handa ang mga personnel sa pagresponde kung may magluntad nga sunog. Adlaw sang Huwebes nanawagan si Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa tanan nga local government units nga magtukod sa common area para sa fireworks display sa pagsugalaw sa bagong tuig. Ginpahanumduman ang mga Pinoy sa peligro kag epekto sa ikayong lawas sa pag-usar sa palupok, partikular na resulta sa reckless kag indiscriminate use sa delikado nga mga palupok. Sa duga pa naton nga balita nasyonal, nakakumpiskar ang Bureau of Customs sang 171 milyones pesos nga balor sang smuggled nga agricultural kag food products gikan sa China. Sa report, nakumpiskar sa mga personnel sa Customs Intelligence and Investigation Service sa Manila International Container Port ang 20 ka containers sa pula kag puti nga Bombay halin sa China nga nagabalor sang 171 milyones 350 mil pesos. Sunod sa BOC, nakitaan man sa containers ang mga steamed buns, frozen food products, kaangay sang frozen prawn balls, frozen lobsters, kag crab sticks, subuman udon noodles, kag carrots. Ang nasambit nga mga containers ang may isa lamang ka kompanya nga consignee. Ginmando ni Department of Transportation Secretary Jaime Bautista ang pagkakas ng initial security screening sa mga airports sa pungsod. Sunod kay Bautista, tinutuyo sini agod mapadali ang biyahe sa mga Pinoy kag dumuluong ilabi na sini nga Pasko. Madumduman nga damlag lamang ginkonsiderar nga ikatatlo sa pinaka-stressful nga airport ang Ninoy Aquino International Airport. Isa sa ginalantaw nga rason ang sobra-sobra nga mga proseso sa security screening kag malawig nga linya. Wala naman na detalye ni Department of Transportation Undersecretary Timothy John Batan kung saan nag-umpisa implementasyon apang maobserbahan ini para sa mga masami nga nagabiyahe kung nagakadto sa airport sang Pilipinas. Naka-record naman ang Philippine Coast Guard sang 21,995 ka-outbound passengers sa tanan nga seaport sa pungsod antes pa ang Pasko. Sa pinakauli nga record, may kabilugan man nga 17,979 ka-inbound passengers ang na-record. Nag-deploy ang PCG sang 2001 ka frontline personnel sa 15 ka PCG district kag nagpatigaan sang inspeksyon sa 207 ka mga barko kag 69 ka motor bangkas agud masiguro ang matawhay nga operasyon sa tanan nga puerto.
Sa karon naka-heightened alert man ang tanan nga unit sa Philippine Coast Guard halin Disyembre 15 tudtong Enero 7 tuig 2023 agud masiguro nga ma-manage ang pagdagsa sa mga pasahero sa sining panahon sang holiday. Ginapaabot naman sang Pilipinas nga makabalhag sang 3,000 tubtob 5,000 pesos ka mga kasos ng o kon 5,000 ka mga kasos ng COVID-19 sa pagtapos ng Christmas holidays masunod nga tuig. Ginpahag ni infectious disease expert Dr. Ron Jean Solante, mas stable ang sitwasyon sa karon tungod madamo ang mga bakunado kang nakapa-booster shots na. Kag sa pihak sang among impormasyon nga mayara sang variant sang Omicron, hindi puno ang mga hospital sang COVID-19 nga mga pasyente tungod mayara sang population immunity kag may mga kaso nga mga mild lang magluwas ang mga na-expose sa populasyon sa diin nga ang impeksyon sang COVID-19 may mga komplikasyon. Base sa records ng gobyerno, may masobra 73 milyones ka mga Pinoy ang fully vaccinated batok sa COVID-19 sa diin, 21 milyones ang nakapa-booster shot dugang sa ilang primary doses. Gin-appoint naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Anay Supreme Court Associate Justice Dante Tinga bilang acting chairman kag miyembro sang Board of Directors sang Development Bank of the Philippines. Nanumpa naman sa pwesto si Tinga kay Executive Secretary Lucas Bersamin sa Malacanang. Si Tinga ang nagserbing Associate Justice sang Supreme Court sa itong panahon ni Anay Presidente Gloria Macapagal Arroyo. Nagserbi man si Tinga bilang kongresista sang Taguig Pateros. Si Tinga ang nangindin sa University of the East College of Law halin sang 1989 tubtob 1993. Ginpirmahan sa presidente ang appointment papers ni Tinga sa itong Disyembre 9. Ginpasiguro ni Philippine Army Commander Lieutenant Romeo Browner nga tanan nga mga atleta nga miyembro sini ang makabaton sang suporta gud padayon nga maghatag dungog sa pungsod. Ang pahayag ginhimo ni Browner matapos ang pagbisita ni champion boxer Private Charlie Suarez sa Army Headquarters sa Fort Bonifacio Ciudad sang Taguig. Agod pasalamatan ang pamunuan sang Army sa padan nga suporta sa iyang mga hampang. Kalakip sa mangin suporta sa Army athletes ang mas madamo nga trainings kag exposure diri sa Pilipinas kag iban nga nasyon kalakip man ang iban pang skills enhancement activities. Sa iya hampang nakuha ni Suarez ang International Boxing Federation Asia Junior lightweight belt sang ginpierde niya ang Indonesian opponent nga si Defray Palulu paagi sa technical knockout sa Vietnam sa tong Disyembre 10. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:23. Morning danay kay Miss Jinky Dialagdon. Merry Christmas sa himo Miss Jinky sa Phoenix, Arizona. Rayjan Tan Villalon. Uy, ari naman si Rayjan, no? Athea Kim Riman, good morning sa imo and Merry Christmas. Christine Minias Villalobos sa kay Jing Jing. Aha. Kay Rosemary Valuis. Kag sa Valuis family ko na si Isabela, no? Good morning. Kay Ray Flores Baryoga, morning man. Kag Diding Alojamiento. Jola Garcia, si Kasakas, Merry Christmas da, no? Russell Gomez, Lilibeth Gutera. Kag kay Philip Isulat sa Buen Retiro, Talisay. Rochelle Fulgencio Susana, Tito Arana. Good morning man. Manuel John Ong Gran Capal, Roberto Hiraposco Caraballo, good morning man. Kag Dante Makilan, mayong aga dira sa imo, no? Kay Migo Tawan Bol Gallo, kag Madam Alma Alvarez Gallo, good morning. May Flores Alcantara, Melvin Piñafiel, kay Migo Coberno Ben Consejo, morning dira sa imo. Sa Ibi Magalona, Evelyn Sinaon, mayong aga man. Kay MJS Candido Hildore, good morning. Mga ka-aksyon, inyo gipamatian aton mga balita diri sa Aksyon Balitang Bayan Numero 1. Standby na kita sa Aksyon Report, second portion. Tapos naman kay Aksyon Fred Salanga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition. Tungod gapon sa inyo news team. Aksyon Eden Aboso. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. This portion is